Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mayor Albi Benitez nagpahayag nga siya na lamang ang maggasto sa pagkaayos ng Mayor's Office agod nga magamit ang pondo sa pagkaayo man sa mga public CR sa syudad. Yari ang report. Ginasugura na karon ang renovations ng City Mayor's Office sa Bacolod City Government Center. Makaligad man sa malapit 15 ka tuig sa gintukod ang Government Center. May kapin 16 million pesos ang gintalan ng pondo para sa proyekto nga magalawig sa malapit 4 ka bulan. Suno kay Mayor Albi Benitez, nakaagi sa proseso ang pagdalana sang pondo para sa proyekto nga nakasandig man sa assessments ng City Engineer's Office. Pero nakita man sa alkalde nga may mga public comfort room nga nagakinahanglan makaayo kag ma-improve ang mga plano niya nga personal na lamang nga gastuhan ang pagkaayos ng Mayor's Office agod nga magamit ang pondo para sa improvements ng public CR. Barring legal obstacles or hurdles for me to do this, I'm planning technically to redirect ang budget for the Mayor's Office for the improvements of these public toilets. And barring again any legal implications and complications, I am thinking of spending my personal money for the Mayor's Office as to make sure that there is no any issues nga I will personally benefit myself. No? Although I said hindi ko man nadala. Wala pa nadala sa renovation ng mga furniture sa City Mayor's Office. Sa mga personal man ini nga iga-contribute sang alkalde para sa upgrading sang hall. Pathag naman ni Engineer Loben Ceballos, kinahanglan nga ma-expand ng Mayor's Office kag madugangan ang mga opisina, lakip ng mga conference room. Antes inihimuon, kinahanglan nga maligwat man ang iban pa nga plano halin sa electrical kag mechanical setup sang dugang nga amenities sa opisina. Amo nga nagalabot sa 16 million ang galastuhon. Ako, this is contract. So, incorporated sa tanan. As usual, if we have a straight contract, there is a prescribed mga overhead cost. Ang ginatawag natin indirect cost nga, siyempre may contractor's profit, may OCM, kag may VAT. The VAT, amo man na ginabawi, man nagyapon ng gobyerno kay 5% of that, i-tax mo siya mo. So, ang mga almost ang VAT sa aton and overhead cost, mga 3M, which is required, mga 25%, something like that. So, based on ang akong estimate sa number of public toilets na pinakaiwan, it's a little bit more than 16 million. So what we can do, I can personally fund the construction of the public toilets, and then that will offset whatever it is. But the idea is, of course, to personally pay for the construction of the Mayor's Office and realign it to the renovation of the public toilets. Mas masanag kag transparent ang luyag sang alkalde nga Mayor's Office nga handa niya nga personal nga gastuhan kag ipasa sa masunod nga leader sang syudad.